Sa balita nasyonal, pag-withdraw ni Mayor Sara Duterte sa kandidatura sa pagkalkalde, nakakuha sang lain-lain nga mga reaksyon. In-person campaigning, tugutan sa Commission on Election. Sa balita international, natala na ang paggamit sang oral antiviral pill para COVID-19, nagapanubo sang vaccination rollout sa Amerika. Samtang sa balita sa sports, Arwin Santos gintrade kay Vic Manuel. Sa balita entertainment, Chris Aquino naghatag sang gamay nga detalye angod sa nagahilapit nga kasal nila ni Mel Sarmiento. Samtang sa balita special, aton istoryahan ang mga Christmas symbols kang ila sini nga buot silingon. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Webes, Nobyembre 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shoreline kung tail end sa frontal system ang nag-apekto karon sa eastern section sa southern Luzon, samtang ang northeast monsoon naman ang padayon man nga nag-apekto sa Luzon. Ang western Visayas, lakip ng probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tubtob sa kasarangan naman nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nagbutla ka alas 5:37 kaina, magatunod naman alas 5:18 karon sa hapon. Ang temperatura yara naman sa 26 degrees Celsius, tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na mga ka-aksyon, and welcome once again sa atong diri nga Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Liwat Aksyon Eden. Good morning once again. Well, once Hindi ka again. na nagkuha sa uniform mo yaman? Oo, bago ni siya sa mga uniform. Bago lang guro nagkuha guro sa baol guro. Kaya ginagamit ko siya. Kaya nga ako naman nga uniform mo. Amata din na tuman. Dito na wigit. Nagapangita ako gani sa ako na may ginapa kalkal ko man gani ako nga mga ibang uniform lagi kaya nami pa tumo pangsok-sok. Oo, true. Kaya nga, ito nga mga ano daan, matamaan kay init. Action bo, nagaputi-puti siya, no? Na siya ho. Sige lang kay Muna nga wala ko nagapainit kay basi mag-itom ko bala. Pati ikaw may kalain. Okay. Siling daan nila niya ay muna nga color wala pa nakapainit. Hindi gani pagpatamaan. Hindi gani pagpatamaan kay. Imbes nga, amo ba lang hambal kami ya. Simo? Kay kami ya, kung magpainit kami wala kami gaitom. Gakasunog. Itom. Diba si ma-prove niyo na gid nga itong gid hindi na brown. Maitom na gid siya no basi daw ma-adjust na lang ang face mask. Pero ni Action Boy. Itak to na no, hindi ka dapat magambal nga itom sa imo. Itom ko colorblind ka. Kaya itom mo niya mo. Mo na Amo na itom. itom. No, ito padulay mo pa net. Teka layo Teka lang, itom kag brown. Oh my goodness. Mga ka-action, what is happening to you? Joshua Christopher Belas, good morning sa imo. Judy Dunn. Si Judy Dunn sa kanisa mo sa Austin, Texas. Yes, Austin, Texas. Good morning. Good morning. Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, maayong aga. Erla Vega. Si Ma'am Van, second portion high, it's raining, ice mixed with the rain. Ay, nag-snow? Nagatok ni Guro sa mga ila, siningakwan ay. Ngatop. Good morning dira no to my buddy, Dr. Matt Mayo. Yes, morning. good morning. Sa Minnesota. J.R. Pilahio. Morning boy, kag Inday Eden. Monitor sa Singkang Singkang Airport. Yes. Kay Gems Pringgraces. Amo na magbasa? Pringgraces. Good morning, ARB. Ginapalibugan niyo po kung naman. Kay Raymar Beranyo Lingoste. Ay, sabi ko nanoktok. Good morning. Watching ko na sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you so much. Kay Sol Lama Barnacha, Sawarika Bacolod. Ano siya dapat? Okay? Ay, dali lang. Ay, sorry. Si Ricky Malala, amigo ta, Ricky Malala sa office niya ni Congressman Greg. Yes, good morning. Morning sa imo pare, no? Ricky Malala. Si Mama Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Nami sa Balisola, Barnatsa. Every gising is a blessing. Yes, tama. Agree. Every gising is a blessing. Thank you so much. Best tumangan, maing agaman.
Jeril Gadudo. Kag Jocelyn. Good morning kuno sa aton. Kay Emmy Esmeralda Dolido, may agaman watching from Hong Kong. Hong Kong's. Hamali Gerald Gadudo, you are number 1. Kay Jocelyn, approve ko no. Salamat, Gid. And of course, kay Maninoy Lieutenant Colonel Romeo Vargas, dito sa Violent City. Kag sa tanang standby sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08 sa detalye na sa atong mga balita lokal. Mayoriya sa mga alkalde sa Negros Occidental ang pabor ng ipabilin ang implementasyon sa curfew hours sa probinsya. Kinagin pahig ni Governor Bong Lacson matapos ang iyang pagpagigsugilanon sa mga local chief executives, may kang tanan sa plano nga pagpalipot sang oras sa pagdula sa curfew implementation. Sunod sa gobernador, matapos sa mga alkalde ang nagpabor sa pag-implementar sang curfew umpisa alas 12 sang tungang gabi, tubtub alas 4 sang kaagahon para sa mga may legal sang pangidaron. Duga pa ni Lacson ang curfew hours para sa mga menor de edad umpisa naman alas 10 sang gabi. Natala na nga ba issue sa executive order sa Lacson naman nga adlaw karon nga semana angot sini. Abril 9, ginpirmahan sa gobernador ang Executive Order 21-22 nga naga-implementar sa curfew hours sa bugos ng probinsya umpisa alas 8 sang gabi, tubtub alas 4 sang kaagahon. Sa karon nga sa alert level 2 ang Negros Occidental angot ni sa coronavirus disease transmission. Pabor naman si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa pag-issue ng ordinansa angon sa mandatory vaccination kontra COVID-19 basta mapasiguro lamang nga mangin legal. Inireksyon ni Lacson sa palayag ni League of Provinces of the Philippines President kag Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr. nga bukas sila sa among nga plano. Sunod kay Lacson, mas maayo ini agud makabulig kumbinser sa mga tawo nga magpabakuna, ilabi na sa mga empleyado sang gobyerno. Nagapati gobernador nga kung wala sang legal issue, pwede ini nga ipaagi sa pagpasal sa isa ka kasuguan agud mangin mandatory para sa tanan. Una gid suhestyon ni Health Secretary Francisco Duque III nga dapat usaran ang poder sa local government units samtang wala pa sang national nga kasuguan ang pungsod para sa mandatory inoculation. Gina-finalize pa ang lugar nga pagatukuran sa Bacolod General Hospital nga inapaabot mag-umpisa sa unang quarter sang 2022. Sunod kay Congressman Greg Gasataya, tinikdan nga Lunes sa nagsapol ni upod sang ang DOH kag DPWH para sa proyekto. Ginsumeter sang DPWH sa ila engineering plan kag ginbaton ang rekomendasyon sang DOH. Ginapaabot ni Gasataya nga sa masunod nga sinimana matapos na sang DOH ang ila nga evaluation. Kapin 4 ang nagtanyag sang propiedad para pagatukuran sang ospital agip na sa area sang Barangay Alihis, Barangay Bata, Barangay Felisa kag Barangay Vista Alegre. Sunod kay Gasataya, ang pabili sa lugar nga karon gina-finalize ang iga-identify sa iya taratapan upod ang DOH kag LGU sa Bacolod nga ginapawot pagkatambong sa masunod nga coordination meeting. Sa nabuluhan, 250 milyones pesos ang ginpain nga pondo para sa proyekto sa idalom sang budget sa DOH sa 2022. Nagpasiguro man si Senador Juan Miguel Zubires ang 200 milyones pesos para sa proyekto. Kag si House Speaker Lord Alan Velasco ang nagpalayag nga magpangita man sang dugang nga pondo para sa ospital. Ginpaag naman ni Congressman Greg Gasataya nga iya paginahulatan resulta sa duha ka mga komunikasyon nga ginpadala sa Nationalist People's Coalition ukon NPC. Iniangon sa mga bulos sa nagtaliwan nga NPC member nga si Councilor Elmer C. Sunod kay Gasataya, District Chair sa NPC sa syudad, ang duha ka mga komunikasyon ginpadala amo ang endorsement sa mga anay NPC members nga sa Grupo Progreso nga si Marlon Solidum nga ila rekomendar kag ang sulat ni Pausi anak sa nagtaliwan nga konsehal nga nagapabutyag sang intensyon nga magbulos sa iya nga amay. Madumduman natabo ang endorsement kay Solidum sa yara pa sa NPC mga miyembro sa GP pila ka adlaw antes nagsaylo sa Nationalista Party ko ni NP. Una ginpahayag ni Solidum nga nagahulat man siya sa approval gikan sa Office of the President para magpungko bilang konsehal sang syudad. Probably within the week I can get already an information from him. Kung ano ng outcome sang ginpadala namon nga mga communications, no? The first one ang endorsement na ginimo sa mga councilors. Nag-recommend sila kay Marlon Solidum. Gin-recommend no? Gin-recommend nila. And then ang letter man coming from Pau C. Si Congressman Greg Gasataya. Sa duga pa naton nga balita lokal, gin-aprobahan
Sa sangguniang panlusod sa Bacolod sa third kag final reading, ang ginaduso nga 3.25 bilyones pesos nga budget sa Bacolod sa 2022. Ini ang unanimous nga inaprubahan sa virtual session ng SP kahapon, Miyerkules. Dako nga parte sa pondo ang para sa general public services nga may 1.6 bilyones pesos, edukasyon nga may 65 milyones pesos, health services nga may 348 milyones pesos, housing and communication development nga may 102 milyones pesos, social services nga may 100 milyones pesos, kag economic services nga may 242 milyones pesos. Una nang ipahayag ni Councilor Cindy Rojas, Chair ng Committee on Finance and Appropriation, ang pondo sa 2022 ang nagsaka sang 25% ikumpara sa 2.6 bilyones pesos sa karong 2021. Ang pagsaka sa budget ang bangod sa mandanas ruling sang Supreme Court nga nagapasaka sang shares ng LGU sa national taxes. Subject to the colatilia that all relevant directives, circulars, and memorandum of all concerned government agencies pertaining to the proper disposition of government funds shall be incorporated to these appropriation ordinances determined by the City Budget Office. Subject to styles, Mr. Chair, so move for third and final reading. Gabahin sa bayag ni Councilor Cindy Rojas sa tiyon sa ilas nga virtual session. Katapusan nga balita lokal, priso karon sa custodial facilities ang Himamaylan Police Station ang inaligado drug pusher matapos nakuhaan sa inasuspet sa Chibukag Armas, Luthang, Santong Martes sa Purok Lubasay na Barangay Talaban, Syudad sa Himamaylan. Ang nadagpan ginkilala kay si Fredo Solina, 54 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Sunod kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas, pagi sa probasyon gikan sa mga pumuluyo, bigay niya nadagpan si Solina matapos nagabaligya sa iligal nga droga. Na-recover man siya ang 6 ka plastic sa chasing inasuspet sa Chibukag improvised tutor. Nakuha man siya aktual nga posisyon ng isa ka unit sa kalibre 45 nga armas Luthang. Kag suno kay Vargas ginhingago pasaka kahapon ang 4 nga kaso bato kay Solina nga mong violation of section 511 kag 12 sa RA 9165 kag violation sa RA 10591. Pag-withdraw ni Mayor Sara Duterte sa kandidatura sa pagka-alkalde, nakakuha sang lain-lain nga mga reaksyon. Samtang in-person campaigning tugutan sang COMELEC. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Hello, ako si Billy Crawford. Bakunado ako. Ikaw yan. Saan o ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa
action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon, Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa Aragay Ikaw na. Yeah. Good morning sa tanan ng mga nagasakit ang tiyan. Dira ka na kay Jesselyn Andrada Tiangson. Yes, good morning. Dira sa may barangay Mansilingan, greet nilang kuno. Happy birthday kay Gisette Lim, kag kay Isha si Chona. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Gisette. Kag kay Isha. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Kay Efraim Arus, may agaman. May agad sa imo, Efraim. Musta nga itong mga lechon manok? Abi ko, kamusta da mga Arus Caldo? Lechon manok ni sila yan. Gani. Abi ko. Sales lechon. Yes. Saboroso. Wala man to gyapon, sambalan mo kung nga agyan ko to. Paglabay ko to, wala man. Wala siya? Wala libre. Ambal mo, libre mo ko. Away ko. Teka, karon. Agyan mo to. Tapos kundi makuha ka to. Ang balon mo lang si Efraim nga natin agyan lang ang Action Boy. Tama, sir, please comment kung okay. Wala ko yung luglaog na, no? Nasaan magagi? Tapos agyan lang ang Action Boy. Natin galing kayo daw lapiyo kung saan sa magi. Agyan lang ang Action Boy. Ay, naglikaw. Dito na sa gagi sa piya ka. Siya gagi sa piya. Kalain. Kay Mary Grace Laguna, may aga. Ginapatamyaw. Laguna, Gesto, kag Dikinya family, kag sa tiya, kag tiyo niya, nga si Odong, kag Jocelyn Diesto, may aga. May aga. Ma'am George Gargasiran, may aga. Good morning. Kay Rochelle Evangelista, of course. Good morning. Juvie Monares, kag kay Tia Kim Eriman, maayong aga. Kay Wenskili Morales, kay Abidra, kay Natnat, kag kay August, good morning. Okay, ako na lang ni Pre. Siling ko yan. So, sir, mga ano kada ara, kay para mabalaan ko nga ara kada. Okay? Comment liwat, sir. Kay Lawig, pala tapat na alas 8. Nasa lang mo ya, agyan mo lang. Agyan ko. Hindi mo pagungdon, ha? Hindi mo pagungdon, lakad to. Ate, timing kayo makadto ko rin sa may simbahan sa Sumag. Natupad na mo, no? Si Kagawad Emso. Basi unahan niya kuwapit lang. Aksyon niya, Counselor. Aksyon Boy D. Good morning. Grabe ba? Gakuan pa ko, Mami Ems, kay gulat pa ko bla kung sino makuan. Maano? Pa-substitute bala? Oo, yes. Ginapanawagan tada ang mga naka-file na. Nga, basi gusto niyo pa-substitute, aral lang ko din. Aralan na siya. Please pilitan niyo. Please ipilit niyo. Kung di ba, sila ang substitution, nga sila, Ginahalalan ta nila sa drama. Mahibik ka kuno danay.
Maybe ko anay. Yes. Ang gapala marok, kag gapala mula, ginang mata. Kay gusto taman magpangalagad sa... Oo. Dapat do may ano kagid ha, may ibig kagid. Sino dabi mas pa-substitute da? Kay substitutan da. Substitute. Good morning, liwat sa akon maninoy, Juan Bolgalyor. Ano man ko sa iya TV ho? Aha. Ga pamahaw naman ni siguro mo. Yes. Ga pa niya pamahaw, merienda gali. Kuha na ni hapon na ni sila eh. Yes. May kay Maninay Almag. Good morning. Morning dira, Madam Alma Alvarez Gallo. Yes. Si Sir Roberto do ato na sa Manila. Si Rumel. Si Romel gali. Si Rumel, ito na sa Manila. Yes. Boss, ari na di siya. Wow. Nakita mo ng imong shoes? Yes. Hala, sige yung vlog. Ilaw. Kita ko na to eh. Yes. Send na to sa ako ni Kuan eh. Ni Maninoy Gota Juan Romel po. dyan. Ni Maninoy Romel. Thank you so much for your generosity and kindness and everything in between. Yes. Yes. El Turo di Toboso. Okay. Anong okay? El Toro di Toboso. Sa Toboso naguro no? Lang alam sa Calatrava. Tubuso, guro eh. Kaya Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Kay Eddie Laus. Kay Nanay niya Sabel. Sa kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Kay Melchor Melos. Good morning mo sa classmate ko kay Virgil Gaspi Coloso, kay Kashmir. Sa Yada. Yada mo. Yada, may nga agad ay yada. Sa ano pa man to ko na sa 2023 siguro. Duga, paling ko yada, tapusab lang pandemic pala. Oo. Kaya, Tingin sunod yung ganing advice mo. So, kung sa 2023 pa, tatlo ka lechon. Ha? Duwa gali kay 2021, 22, 23. Duwa ka lechon kay Maninoy Boy. Okay na na. Yun na. Go na na. Dati. Go na. Number G, kamati ka to. Standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28, sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nakakuha sa lain-lain nga reaksyon halin kay Vice President Leni Robredo kaganay Senador Bongbong Marcos ang desisyon ni Davao City Mayor Sara Duterte nga nag-withdraw sa iyang kandidatura sa pagpapili bilang alkalde sa Davao. Sunod kay Robredo, wala na siya nakibot sa desisyon ni Mayor Sara. Samtang ginrespeto naman sang kampo ni Marcos ang tikang sang alkalde. Ginpahayag man ni Robredo nga hindi makapamago sang ilang mga tikang kung magpapili si Mayor Sara sa national position kag ginakabig nga bentaha ini para sa ila. Tugutan naman sa Commission on Elections ang in-person campaigning sa mga kandidato sa eleksyon sa masunod nga tuig. Inaibahay ni COMELEC spokesman James Jimenez bilang reaksyon sa ginhingiyong space ni Presidente Rodrigo Duterte para sa pagpangampanya sa mga kandidato. Sunod pa dire, mag-aset lamang sila sa pagsulundan para sa physical campaign. Kaangay sa limitado nga kadamuon sa mamalakip sa campaign rally nga nakadepende man sa ginapatuman nga alert level sa lugar. Nagtala na naman sa voting hours ang Commission on Elections para sa Mayo 2022 nga national kag local elections. Ginpahayag ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo, ginaprobahan sang COMELEC Unbank ang voting hours nga mag-umpisa las 6 sang aga tutob las 7 sang gabi sang Mayo 9, 2022. Wala naman ginapaabot ni Casquejo nga magtakop gilayon ang butuhan sa las 7 sang gabi tungod kinahanglan akomodahon ang yara sa sulod o kung nakasulod na sa 30 metros. Samtang plano sang COMELEC nga iseparar ang kwarto sa mabutante kag ang nagahulat para pag-isip sang mga balota. Bukas si League of Province President kag Marinduque Governor Presbitero Velasco sa ginaduso nga mag-issue sang ordinansa para sa mandatory vaccination kontra COVID-19. In reaksyon ni Velasco sang ginpamangkot-angot sa pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga pwede gamiton ng kada LGU ang ila poder sa karon nga wala sa national law para sa mandatory vaccination. Sa piyak nga bukas ini ginapagkonsiderar naman ni Velasco ang kinamatarong sa publiko nga mapahibalo religious belief kag ang ikaayong lawas. Ginatalakay sa karon sa Commission on Higher Education kag local government units ang posibilidad nga i-require ang antigen COVID-19 testing para sa mga kabataan nga magapartisipar sa in-person classes. Ini ang reaksyon ni CHED Chairman Prospero de Vera sa unity statement ng issue sang nagkalain-lain nga grupo nga nanawagan sa CHED kag DepEd para magpatigan sang weekly COVID-19 testing para sa mga estudyante kag personnel nga mag-intra sa in-person classes. Nanawagan na ng grupo nga magpatigan sa special vaccination sa mga lugar sa di na mga eskulahan nga magpatigan sa in-person classes ang pagabaguhon ang mga classrooms para masiguro ang nakahigo nga ventilation, mag-hire sa dugang school nurses, ka maghatag pondo para sa pagbulong sa mga matapikan sa COVID-19. Ginhingadla naman ni Presidente Rodrigo Duterte si Lieutenant General Leonardo Carlos bilang masunod ng Philippine National Police Chief. Si Carlos ang magabulos kay outgoing PNP Chief General Guillermo Eleazar nga magaretiro sa Nobyembre 13 ang petsa nga magaselebrar ini sang iya ika-56 anyos nga kaadlawan. Ang report ginkumpirma ni Presidential Spokesman Harry Roque kay pahayag nga kumpiyansa ang administrasyon sa nga itibong ni Carlos ang professionalism, capable kag reform-oriented organization nga mong ginalauman sang tanan. Si Carlos ang ika-27 nga PNP chief sang pungsod. Sa katapusan nga bahin sa aton mga balita nasyonal, ginpasalamatan naman ni Governor Albert Abet Garcia si Mayor Isko Moreno Dumagoso. Bangod man sa mapaninguha sang alkalde nga mabuligan ang probinsya sang Bataan sa ila sini nga pagresponder sa COVID-19 pandemic. Ini ang ginhimo sang gobernador sang ini sila akon sang ginbisitahan ni Mayor Isko Moreno apod sa running mate ni si Doc Willie Ong ang Bataan Provincial Capital. Sunod sa gobernador si Isko Moreno amo ang nagbuli sa ila nga magtukod sa ilang cold chain facility gani nga nag-abot gilayon ang supply sang bakuna sa Bataan. Ginbuligan man sila ni Mayor Isko nga makakuha sang mga bulong batok sa COVID-19. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Constipated. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugan
makatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo ka makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Si Rochelle Bla, evangelista, ka pamangkot nga din gani action buhay makakuha sang bakuna card. Wala pa, phase 1 pa lang to. Phase 1 pa lang to, ang mga travel pa lang. Oo, sila pa lang yung priority. Sila lang kaya hindi man madali-dali mo, no? So matravel ko guro ay para kakuha ko. Travel ka bala sa kwan sa Damo na pala sa mong Tangob. destination, ha? Tangob. Mano ko to sa Tangob. Matravel kayo sa Tangob. Kay Sir Melili Oliga. Matravel ako sa Tangob, kadto ka sa Banis Cafe. Oh. Pero amo na Rochelle pa sa kwan na sa NGC na siya. Yes. Pero makuha ka na da ma-apply ka na online. Oo. Ang ibutang mo na sa online mo, yung imo da nga vaccination card. May vaccination card yan isla mo. Yes. Vaccination card. Para na mga requirements sa online. Galing ka hindi ko ka makuha. Sa ulo, tagin no. Kaya ito kadamo, tadaan sa mga... Kaya pero why pasubong ang kuhan ang general public. Ang kuhan pa lang ang mga matravel pa lang. Perfect. Remia Garcia, good morning. Evelyn Nepomuceno, have a nice day ahead. Erwin Dicatoria Gonzalez, si El Toro dito Boso, ni Aksyon Boy, nakakita ay taligad kay Doc Iban. Correct. I remember the boy. Sorry lang kita kay Lipato yung nasa Action Boy. Bala mo katigulang. Hindi kay tilain man niyang kundi yung ano balaan ko nagsiniyang yung profile name. Alain nga. Hindi ka kita mo nga alam yung El Toro dito Boso. Tinga ginapamangkot tutong tanan tong bisita na sa tsura mo lang di ba? Tiwan man sa tsura nga comment May na lang. sa tsura. Sa takilid Ano siya, kita na sige naman lang, kay katigulang ka na. Kay istorya kami nito nga duwa. Do ka sunod dumang ko lang. Diding alhamiento. Ari na si Kuano, si classmate Virgil. Ma'am, nauli ka. Basta nagpromisa na sa duha, hindi ka lechon. Wala lang ko galing kabalo kung baboy, kung manok, muna siya. baka. Sa kayada na yan, ha? Kayada. Abi, sa December ko numera pag so, bali tatlo na, no? Kay ihada, duwa. Sa December, isa ka lechon. Namin isang classmate ko blaya, kaya ko di lista na guro blas ang kuan sang mga maninoy. Ti way man nakilala si Ada sakon mo si Kashmir mo way nakilala kilala ko guro yay protein di way kami kitanay. Yung tambalan sa ni mama nga lista da si Budron. Grabe gini saya kung siya ning imo sini nga mama ninoy piyo na. No. No, perti no, mga mula na. Lista da si Kuano, lista da si Duran. Ma'am, pasalamat tayo para hindi na mabawi. Ay, specified ako nung lechon, kasi basta dalayang mo lechon manok. Na? Specified ko, dami ko mingalan pag Yes. Dapat specific. Bia Jonathan, good morning man. Russell Gomez, kagaya Baby Gregorio Yulo. Morning sa inyo. Doon ubos na ito taga-DSB Ang taga-DSB na daw, haran dito sila now? Oo, darin na sila sa dugay-dugay, ano na sila, ARB community. Si Migo tada Felix Kanyar, ang kuwanda, ano ka napilido? Kanyar lang mo? Ang ugangan na ni Kuan, ni SB Toreno. Oo, si SB Manino, yung Toreno, galing. Si Ronnie, Ronnie Toreno. Uso na wala subong sa Facebook na wala nga, stressed ko kag sad ko, baka naman. Maninoy, stress ko kag sad ko, baka naman makarest tayo dyan. Maninoy, stress ko kag sad ko, baka naman. Maninoy, thank you so much na in advance. Pressured. Baka naman free one night lang. Baka maka-unwind. Yes. Charot lang. Nawala di Unwind. So, W-I-N-E. Unwind. Kaya ko wala i-unwind mo. Thank you so much. Sino ning ara sa Caribbean Cruise? Si Ralph?
Left me Caribbean blue. Si RJ Rooney. Ay, wow. Gusto ko, wala pangarap ko mag-cruise ship. Ikaw? Ako, yung pangarap ko mag-cruise ship. Ako yung pangarap ko makabakal ko cruise ship. Wow. So makabakal ko dire ka na lang. Yes. Okay? Libre. Dire ka na lang. Thank you sa lechon gayo home gid si ihada mo. Ma'am, please specify kung ano nga lechon. Di perte ni kawais, ma'am. Basi dalaan niya ka lechon nga paka, lechon nga manok, lechon nga... Si Josh galing si Bry. Wow, ka-social. Aral na sa Honduras. Sana all. Gusto ko Abi, di lang ko mag-hatag lechon kay ihada. Abi, cruise ship na lang sabi. Amo na ang balwa. Ginpalala mo pa kita sitwasyon. Hindi ako makabakal na ako cruise ship. Ay, no, ano na yun? May na-istorya gani kagapon sa akon. Interesado, action boy. Gapangita sila sa mga manugtanom lang sang lubi. Kagang iban madri kakao, tikapos lawan na mo. Tanong lubi, matanong lang lubi. Oo, ipang punsok mo na sa no. Go ka? Tag 200 kada puno mo. Sa din na. Galing makuha mo sweldo magmunga. Okay lang man. Why na pigaw na. Ikaw ba kung Sunday ko duty mo kung Sunday? Wala, papawaya man ko. Okay ka duty, gusto mo makakaya kikita kuan ka, income ka kung Sunday 500. Ano. Boxing mo ka to sa boxing na kada Domingo. Boxing pilo. Tapos panan ng lisa to ako na. Tapos pagbalik ko duty sa Martes, ay nainano kay may mga... Pero di daw kaya 500? May mga bukol. Sige na lang, imo na 500, paamanan ko pa. Paamanan ko pa. Ay, Diyos me. Siling ni Kwan ay ni Teacher Bila, sana all upod kami. Sige lang, basta cruise na, basta makabakalan ko cruise ship pa. Sure, di ka pwede ka upod, kaya wala may pakaon sa mga pato. pato. Wala may mabubog. Ang cruise ship, yung dahil pinakanubo, minimum 1 week na mo. No, 1 month ya. 1 month, mo 1 month. Oo, ang mga pato nyo, tunutos dalan karon. Pagkalabungguan naman, tapos naman. Katilino Estor, good morning man. O sige, standby na sa dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Sa detalye, sa Balita International, nagapanubo sa vaccination rollout ang balita ang sa natalanan ng paggamit sa antiviral pills ng ginimos ang Merck & Co. kag Pfizer-BioNTech. Sunod sa mga eksperto, naglamot na sa 72% ka mga American adults na nabakunahan sa first dose ng vaccine ang nagpangduha-duha na nga magpabakuna sa ikaduha nga dose bangod sa ginhimo nga bulong. Palag sa mga eksperto, ila padayon ang kampanya nga magpabakuna bawod dako ang mabulig sini agud hindi na matunar ang bulong kag makalikaw sa virus. Palag sa researcher nga si Scott Ratzan, isa sa 8 ka mga persona ang mas pilion pa nga mag-inom sang bulong kontra COVID-19 sa baylo nga magpabakuna. Sa balita sa negosyo, nagtanyag naman sang seat sale promo ang Cebu Pacific Airlines sa Nobyembre 11 para sa domestic ag international flights. Sunod sa airlines, umpisa alas 12 ang kagahon Nobyembre 11 tutob Nobyembre 14. Dugang pa, mahimo magkapabook sang ticket sa base fare nga nag-umpisa sa piso. Pasaka para sa 56 ka domestic flights kag 20 ka international routes. Ang promo travel ang umpisahan sa Hulyo 1 tutob September 30 tuig 2022. Sa lakip sa mga destinasyon nga ginatanyag sa promo among Bohol, Camigan, Cebu, Siargao, Manila, Davao, Cagayan de Oro, kag Iloilo. Sa atong foreign currency exchange rate, ang US dollar, 50 pesos kag 16 centimos. Singapore dollar, 37 pesos kag 7 centimos. Ang Hong Kong dollar naman, 6 pesos kag 44 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, naghatag sang gamay nga detalye si Chris Aquino angon sa naghilapit nga kasal kay Ana Interior Secretary Mel Sarmiento kag ginpahayag sini nga plano nila ang simple lang nga kasal kag pribado. Suno kay Aquino ang ila kasal wala sang entourage kag wedding planner. Madumduman bulan sa Agosto sang ginpapubliko sa Aquino kag Sarmiento ang ila relasyon kag bulan sa Oktubre sang ginanunsyo ang plano nga magpakasal nga ginaprubahan naman sa mga kabataan ni Chris. Damlag lang nag-trending sa social media ang first date sang duha kundiin nakagawn kag nakabarong Tagalog sila nga duha nga nagakaon sa isa ka fast food restaurant.
Sa balita sa sports, ginkasubo naman ni San Miguel head coach Leo Austria matapos gin-trade ang veteranong si Arwin Santos. Apang sunusiyang ginhimong atikang ang paraman sa ilang team. Si Santos nga karon 40 anyos na ang ginsaylod na sa North Point sa tung Lunes. Kagin baylo diri si Vic Manuel ginklaro ni Austria nga wala gin pangabay ni Santos ang trade apang nadesisyonan nila nga grupo nga kinahanglan nila sang mga pagbago kay initaran para sa kaayuhan sang team. Manumduman, samtang yara pa sa Beerman, ginkilala na inibilang most valuable player sa makaduha ka beses. Kag nangin kamayon sang siyam ka kampyonato sang team. Balita Espesyal! Happy Thursday sa atin sining mga ka-aksyon. It's November 11 and 44 days to go until Christmas. Kag 51 days to go until New Year. wow! Kadasig na lang siya. Isa na lang kabulan kag 14 kadlaw. Yes, so lagi Wow. tada mga ka-aksyon sa mga pulo pamaskwa, mga Yes. gusto niyo makaruling pagidya? Das Pan, restaurant. Oh, that's fun. The restaurant and the house. Pero allow na bala ha? Allowed. I-allow na. Pero naka-face mask kag feel. Pero kanita mo naman. Tapos doon naka-modulate ng urong gwa, no? Tapos nahapo, na ano man yung Di dapat na sigon, yung ha, kung may mga ruling sa inyo, please consider, gwa na kamo dayon. Tapos ihatag nyo na inyo yung naghatag. Kay para, thank you. Amo na dayon. Thank you, ang babait ninyo. May Thank you. feedback. Ka-feedback? Anong unin na action, Andre? Oo. Ang aton nga SAP. Oh, sige, so standby sa aton nga SAP pamaskwa. SAP pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Namatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Yes, good morning liwat sa aton sining winner sa SAP pamaskwa karon nga aga. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, good morning, ma'am. Si Delia Salde, no? Sang Good morning, sir. din ka gani, Delia? Inayawan Kabalyuan. Indayawan, Kawayan. Kabalyuhan, Kawayan, Kalulayo ba? Ba? Ano ganit pangambalin sa kawayan, be? Nano ning pudyan ni nga? Ito. Nanong pudyan ni nga naman ni kakatuy-tuy sa biyay. Cute. Si Mami pambala, be? Ikaw ba kinawayan, be? Oh. Hindi ko kabalo sila magambal, sir. Nano man ni nga? Manday ka kabal na. Kabal ka lang. Sabi mo kung di ko kabalo. Nano man nga? Sus, day ka kabal maghambal na. Kakawayan ka man. Ano na saya? Kaya kabantalan ko, sir. Kaningawan kabagdalan ko galing diri ko ng kapamana, sir, sa inayawan. Bana mo yan mo kabalo magkinayawayan. Pagkatumba na mo, video. Pwede bla mo ng panghambal sa kawayan? Oo, sir. Wala po siya kabalo. Igaw kita, no? True. Sige. Mga kiyamay, kiyapot kiyaha ni mo. Ang kiyamay, kiyapot sa kiyaha. Kabalo ka na? Gistoryahan mo na po. Di ba, yun na pasit sulit. Ipa-record yung pag-alisi mo, di ba? Ang kalamay, nagkalalapot sa kalaha. So, sa ilan na yan, ang kiyamay, nagkiyapot sa kiyaha. Ano naman, nag-protikon. Sige. Delia Salde, congratulations ikaw aton winner sa aton nga SAP pamaskwa karon nga adlaw, no? Pila na idadag ani Delia? Sir, sa Monday, 62 na ako. Birthday ko sa Monday. Kita mo lang, birthday niya gali sa Monday. Ako na ng regalo mo. Sir. Kalayo sang kadtuan ta mag-birthday. Ba hindi lang kami magkadto ta Delia. Ipadala na lang namon si imo imong nga pamaskwa, ha? Hulaton mo lang dira ang text sang remittance center kag sang station, ha? Kag mo pag-play nimo, okay? So Delia, ang aton nga tagline nga na ganay, una sa balita, una sa aksyon. Sige. Una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio, Bacolod City. Ay, grabe. Perfect. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Bacolod City. Aksyon Radio. Aksyon Okay? Radio. Nan. So Delia, congratulations sa kag regards sa sa mga taga Inayawan.
Gugay tinira ko tabla sinayawan sa una. Sige ha. Wala nun man kiyamay. Congratulations, Delia, and good morning. Thank you. Good morning din, sir. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Yes, congratulations, no? Kadlaw ko din pala sa nag-comment reaction ni Eden, no? Si Jean Biligorio Camilo, bla. Chato na? Yeah, morning po, Action Boy and Eden, watching from Kuwait. Action Boy, mangkot lang ko. Ano bulong sa napasok tubig na mainit? Ano man? Ano bulong sa napaso sa tubig nga mainit? Ano bulong ka napaso sa isang tubig nga init? Ano bulong bulong? Nagustuhan siguro. Oo. Ano ka nung bulong? Ano man, di ba ko ka? Ano? Pagpalangga. Ano? Kaya syempre, ati pa nun, kasi nga palangga, si mo, mabari mo yun, hindi ka kagets. Oh my goodness. Kaya galing ba si mag-doktor-doktor, takaran makiganta. Yan, hindi ko Ang iba sa una, toothpaste, kaya parang mabugnaw. Toothpaste. Toothpaste, ang iba. Kaya hindi ko makambal sa Imogen. Kaya kung nakukun makuan ko sa mapasok ko bisang init ka tubig, ginahuyop-huyop ko mala. Di ba na? Sama mo ka na. No. Ano na siya? Burn ointment. Ay, kaso siya. Burn ointment. Mayara na, burn ointment. Mayara na. Burn ointment, Sa una, yung toothpaste. Na? Di kayo that to serve as kwan man mo daw ka... Okay, para maano siya, mag-cool. bugnawan. Yes. May burn ointment kuno na Gin, ano? Pamangkot lang sa mga pharmacy. Pamangkot na sa Kuwait. Burn ointment. Grabe, no? Arte Guagulasina, Tamyaw, o Tagabago. Good morning sa inyo, Barangay Esperanza. Yes. Daw wala man Barangay Esperanza sa Bago. Nari, Tagabago, gini sa Balaya. Wala wala kuan siya dalan isang Esperanza rin. Barangay ano? Wala sa barangay kuan siguro ng PUA. Ng Antis tapos Caridad bala. Basta i-search na karon. Tapos Caridad ng barangay. Esperanza daw mo barangay. Sige. Happy birthday comment. Before anything else, Action Boy, ginagrita lang happy birthday si Tita Mabel de Maala. Happy birthday to you. Happy birthday, Mabel. Happy birthday, Mabel or Mabel? Si Mabel, guro kasi Mabel, yung marukon siya na. Happy birthday, Tita Mabel de Maala. Why kita Ay, ang Esperanza, gali sa Balingasag na, ang barangay niya, Balingasag. Kita mo, nag-comment din ng mga taga-bago. Taga-bago niya si Teacher Romela. Oo, kamak mo 45 katuig na sa bago. Grabe, ginbutangan niya. Si Action Boy gan hindi ka magkabalaka check si Action Boy gan si Tinta katuig. Ay hindi tama pa. Are pagit siya lang ni pepper parsley aloe vera kuno the best sa yeah kay bugnawan siya mo no. Aloe vera. Siguro makuha ta di black time guro para sa mga amo ng mga palamang kutano na no. Si Raymart Sabidonia taga Purok Limbo. Oy musta ka Andres Purok Limbo solid ni taga Purok Limbo ya sa Action Radio. Yes. Mga taga Limbo dira good morning dira sa inyo ha. Si Grace Gunora gle akong classmate maing agad pero mila ko gina sukbatan kada kita na namon yo maara ka mati ko da kadaga wala gid ka panamyaw dali ko sige lang bala kay balo ka kadamo man sa gina paminsar ta mo no. Ay bongga si Tita Jana bongga pag diaw sa paso Silver Silfa Diazeb Tita, hindi ko kabalo magbasa. Ginapakawian mo ko, oh my gosh. Silver Silfa Diazib Flamazin sa butika. Tita, oh my goodness. Wala mo ko gin-brief. Kamunlay masahon. Paul Brian Sumugat sa Purok Pahodos. Estefania, amo ni ko ng kantuan mo? Yes. Good morning sa inyo, dira. Kamusta na mga pagpat-pat sa inyo kadutan? Si Rowan Amunias, Barangay Kabog. At yan, tsakti siling nil turo. Tubuso niya lawayan mo lang kung mapasok ka. Lawayan? Do stiff neck ba? Padilapan ko sa kure. Ano ba lang yung stiff neck na yung laway? Grabe no, mga amo na sa una Action Boy. Ako nga ni huyop-huyop lang na yan. Oh my God. Sumamo lang no. Mas dami pag perte pag inang kaayo dahil Action Boy sa bata ka pa betos na pasok ka. Ang aking sa imo Iloy amo ginadan mo kapaayo si mo. Correct. Hindi ka na nakabatsyag sakit. Ang ano?
ang aking sang iloy mo. Gigo. Nakagatinanga ka na kabalo ka yung may ininit. Nadya ka man sige. Ayaw dahil ng ang paso. Si Kano siling ni Ma'am Vanya, Vicks Vaporub. Amo na? Wow, Vicks Vaporub. Balo kalin sa una, ang inang Vicks Vaporub Kadamo sang usage. Damon sa daw, way isang way isang balay sa una nga sang Pinoy nga wala sa muna mo. Vicks, diba? Kag silula sa unang siyang ginahuli. Sa dalong ulunan yung Vicks ara. Ito lang, matyago na ito, kainit siyang kuha niya, haban yung sig. Ang Vicks na ng Vicks. Kusipon ko, gaubo ko. Ato may Vicks, tumutaan yung tutunlan mo. Hindi sakit ulo ko. Ato may Vicks ko to. Katamo, sang usage, sang Vicks na, bongga. Yan eh, man natin. Sige. Happy birthday sa bata ni Joy Drilon. Nga si JM Drilon. Happy birthday to you. O, go na sa Balita Espesyal. Diritation boy, mga Christmas symbols. Kagang ila sini nga mga meanings. Of course. Para sa jatan sini Christmas. Sige be. Of course, Action boy. Ano ni meanings nila kag ang iban di mga history. Christmas cards. Sa subong actually nga panahon daw wala na nagid ang Christmas cards bangod nga may text message na, may chat na. Pero may ara gyapon mga tao nga maka-appreciate gid sang handwritten letters, Action boy. Correct. Especially kung Christmas nga na-diskubrihan niya ang Christmas card sa 1843. Okay, amak mo. Kadugudug. Nagidugay, nagidchimpo mo pa. Oh my goodness. Ano ganito sa una, mga sikat na mga hallmark. Oo, mga muna Action boy, may mga tatak kinaya. Sa una, si Sir Henry Cole, isa ni ka-popular nga Londoner. Taga-London siya. Kadamo, kuno sa iya, sa unang regalo, hindi man niya material nga bagay. Once nga it's the thought that counts kuno. Sulatan ka lang letter, okay na. Di kadamo kuno sa mga nagapadala sa iya letter. Ti gusto niya man replyan. Galing kay kamahal kuno sang penny stamp. Ti kabudlay wala mapadala ka penny stamp mo na. Kada ano, kumbaga ang ano na gani sa aton sa post office, ano na gani? Stamp eh. Ang stamp eh. Stop eh. Tiyan mo na Action boy. Tingin mo ko gini. Istorya ko nung iyang artist nga friend. Nga si JC Horsley. Nga mag-design ko no sang card. Nga may mga design sang Christmas. Nga amo na lang nang ginhimo. Nga para amo na lang na i-exchange ang panghatag niya. I-reply niya. So dito na nagsugod ang ginatawag nga Christmas cards. Mo ginambal mo. Sold in 1915 by the Hall Brothers, now Hallmark. Ani ni Action boy ya chimpo. Naano kayo yaman. Pero subok ang ikaw, ano mas ma-appreciate mo? Pero so trabaho na sa una mo na trabaho so na nang nagahimo bala sa mga quotation na nang nabutang bala sa mga cards. Hindi lang Christmas cards, birthday cards, mga muna. Tanan yung mga class. Nangin trabaho na sa una kung mayo ka da, no? Mayo ka magsulat da. Excuse me. Obra na sa una eh. Pero subong daw wala na, no? Why na? Mga cards daw why na. Kaya as time goes by, ga-evolve Action boy ang ano mo. Ang mga obsolete na tong mga trabaho wala na, may mga bago naman. Okay? Ang ikaduha Action boy, Christmas tree, of course. Anong tawag nga Christmas without the Christmas tree? Pero sa Pinoy mo lang Action boy, mo lang ning ginaano nila ng mga Christmas tree, ang mga mo nila. Dito sa Amerika, gapang utod gito sila sang puno. Puno ginao kita mo na. Di ba no? Kasi may ato na to gabaligya gid nga mga puno na yan kadto kag dito kay bakal. Ang live gid nga puno ang ila design. Ilaya kargahanay na to sa salakyan yang puno. Correct. Diriya makakita ka plastic tag 5,000 mareklamo kay nano to ka mahal nga Christmas tree tag 5,000. Dai pila ng Christmas tree na daya. Dai pila ng Christmas tree na nya sir 552 sir 5,200 o. Itay gid bisan tag 300 dai. Tag 300. Nano man naman. Pero dito sa Action boy do may ano man may punuan sang Christmas tree. Ano ganun kahoy na? Pine tree. Hindi sa pine tree. Actually, may lain na sa kahoy. Daw families ng pine tree na siya. Pero daw na ano ko gina nga kahoy bala na. Sugar pine. Sugar pine mo na. Ano nakabutan din Si nila? Ma'am Van Guro kabalo na siya. Evergreen. Na muna siya. Evergreen tree. Yes. Ti subong Action boy kadamo na. Dasan ko ang ginato sila sa Amerika, the occasion ginato sila nga mag-decorate. Yes, correct. Mga lights ang Christmas tree. The family tradition na nato sila bala nga may ara pa na yang check to si Ma'am Vano Evergreen. Check daw sa ila blaya kundi ma-decorate sila may ara sa somebody from the family. Nga siya ginamabutang sang star sa babaw. Especially mga bunso. Kung sinong do special da sa pamilya mo sa mabutang. Daw honor na siya kung sino makabutang da sa star sa babaw.
Tidiriya sa ato, sila during December lang na sa ato niya since September, may bongga pag yung Pinoy mo kay September ang color. Kung may mga arang-arang bala, Christmas tree nila color blue. Tapos may pagdasumulan pink naman, tapos white naman, para ma-utilize ang tanan. Tapos dito sa ila subong, sa mga nag-evolve, like sa kay Tita Mimi Martinez, sa ila bala Action Boy, do halos 5 or 6 kabilog ang Christmas tree. Grabe ba? Kaya kada corner, ginabutangan Christmas tree. Diri sa ato niyo, reklamo na gani. Ang Christmas tree, 5 mil dito sa ila, tigda mo na Action Boy. Kasi syempre, wala labot sa baklon mo ang Christmas tree, mabakal ka man sa mga balls, ay, ikalaw, ay, man ang Christmas tree lang itayan. Si Dennis, kung dala niya Christmas tree, kung ng Roma. Wala rin. Roma, butang mo na lang din sa gate mo, kaya hindi mo pagsiraan, para magsulod ang kawatan, matunok. Katunto, gini mo na kay Dennis mo. Sige. Ang iba nung nga symbol sa Saturday, ari ka man de? Yes. No? Daw pa ta symbols actually. Ako familiar. Kanamo paonan. Kagkasadya, istoryahan kayo, mga history nila. Familiar, gi ko na sa mga symbols sa Siyempre, Christmas hamak mo si Tinta ka nakatuig, celebrate Christmas. Correct, oo. Anong mga bago ko sa Facebook? Ano kung nga bago da? Raffle Tribaco Sangho Jr. Good morning, man. Amo ni lang mga wala na mga anniversary follower. Subong may mga na may mga badge na lang. Kaya kalaw, siguro sang word nga anniversary follower. Subong yung mga na lang, mga circle na lang. May one, na may heart, may flag. Lain naman. Lain naman. Katamo na balaan sang meta. Sige Pero sa linaha kayo niya mga kumparihay naman tagali. Kaya mga siguro maninay. Kay Kashmir. Kay Kashmir. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.